Padulon-dulon pa sang badason nga aga, nabalik siya sa templo. Ang tanan nga mga tao nagtipon sa iya palibot, kag naglingkod siya sa pagpanudlo sa ila. Ang mga manunudlo sang kasuguan kag ang mga Parisiyo nagdala dito sang isa ka babae nga nadakpan nga naga panginlalaki. Kag ginpantindog nila siya sa atubangan sang tanan nga mga tao. Nagsiling sila kay Hesus, manunodlo, nadakpan ini nga babae nga nagapangin lalaki. Suno sa kasugoan ni Moses, ang amo nga sahi sang babae dapat batuhon tubtob mapatay. Karon, ano bala ang masiling mo? Ginsiling nila ini sa pagdakop-dakop sa iya, agud nga may isumbong sila batok sa iya. Pero dagdungok si Hesus kag nagsulat siya sa iya tudlo sa duta. Sangsagad sila pamangkot sa iya, si Hesus tungkaaw kag nagsiling sa ila. Kung sino sa inyo ang wala sing sala, amo ang mag-una haboy sa iya sing bato. Kag nagdungog siya liwat, kag nagsulat sa duta. Sang pagkabati nila sini, isa-isa nga halin sila tanan sugod sa mga tigulang. Si Hesus na lang ang nabilin kag ang babae nga nagatindog pa dito. Nagtungkaw si Hesus kag nagsiling sa iya, "Babae, di na bala sila? Mayara pa bala nga nagkondenar sa imo?" Nagsabat siya, "Sir o kung Ginoo, wala na gid bisan isa." Si Hesus nagsiling, "Ako wala man nagakondenar sa imo. Lakat ka, pero hindi ka na magpakasala luwat." Kabay nga ang Dios magpakamayo sini nga mga pulong. Amo yato ang gibasa nakon bag-o lang nga makita sa Juan kapitulo 8 halin gid sa 1 pagkadto sa 11. Ini nagahambal nanungod sang isa ka babae nga nadakpan nga nagapang lalaki. Kagaton tanawon dire kung sino ini ang nagdakop sa iya. Ang gisiling dire sa Bible, ang nagdakop sa iya ang mga eskriba kag ang mga Parisiyo. Mga eskriba kung sa aton pa manunodlo sang kasuguan. Ang mga eskriba amo ini ang nagatipig sang tanan nga mga kasuguan. Kagila ini ginatago agod nga mabalaan nila kung diin mabutang sa tion nga sila magtuon sini. So mga eskriba batid sa mga kasuguan. Kag ang mga Parisiyo amo ang mga tao sadtong tion ni Jesus Christ nga nagakilala nga sila ang matarong, kag ang iban niya mga tao daw medyo pigado, makasasala, kag nag-updanay sila sang skriba nga batid sang kasuguan kag amo nagatipig nagatago sa sining mga kasuguan sa Old Testament. Gindakop nila si Kristo at si ang babae nga nakakumit sang adultery o kung nagapanginlalaki, kag gindala nila ini nga babae didto kay Kristo. Diin si Kristo sa sini nga tion. Ang aton ginbasa nagasiling nga si Kristo didto sa templo nagapanudlo sa madamo nga mga katawan. Kung sa aton pa ang mga eskriba kag ang mga Parisiyo absent, wala sila dito nag-attend sa tong Bible study nga ginhiwat ni Kristo dito sa templo. Sila wala dito ang ila ginahimo sa eskriba kag Parisiyo, nagapangdakop sila sang ila makita nga nakahimo sang sala. Ilabi na gid sa siningation amo ang ila nga ginhimo nga tion sa pagpadakop sang mga babae o kung lalaki man nga nagahiwat sang
isa ka malaswa nga sahi sang sala. Kaya ginatawag diri nga pagpangin lalaki o kon pagpangin babae. So may nadakpan gid man sila. Kag inigin dala nila dito kay Kristo. Kag madamo ang mga tao dito nga ginatudloan ni Kristo. Ini nga babae nadakpan nila sa akto kung sa aton pa sang nagahimo gid sila sang indi amo nga hilikoton. Ila ginkuha ini nga babae, ginguyo dito pakadto kay Kristo, kag ang dalan nga ila ginaagihan amo ing dalan sang Jerusalem, di ila guyod ginatulod sang ila mga upod agod nga madali sila makaabot dito kay Kristo. Pag-abot nila dito, ma-imagine naton gintiklod nila ini nga babae dito sa tubangan ni Kristo, kag ginsingganan nila si Kristo. Ini nga babae nadakpan sa akto nga nagapangin lalaki. Kag siling nila suno sa kasugoan ni Moses, ang kaangay sini nga babae dapat patyon paagi sa paghaboy sang bato. So tanaw naton ang kasugoan ni Moses kung ano gid ini para nga ato gid makita kay ang akusasyon base sa kasugoan ni Moses. Ang ginahambal nila di nga kasugoan ni Moses amo ni makita sa Levitico sa Old Testament chapter 20 verse 10 nga nagasiling. Akon gid basahon agud nga babalaan naton ang ginasiling nila nga dapat ini patyon nga babay suno sa kasugoan ni Moses. Amo ni ang sugo. Nagasiling chapter 20 verse 10 sang Leviticus. Siling niya, kon ang isa ka tawo magpangin babay, siya kag ang babay kinahanglan patyon. Okay, matag. Siya, kung sa itong panlalaki, kag ang babae, kinahanglan patyon. So, makita naton dire nga ang kasugoan ni Moses, naghambal iya, nga ini nga klase sang sala, dapat ang duwa, amo ang patyon, ang lalaki, kag babae. Di ang ilay ang gindala dito, ang babae lang, ang lalaki ya wala. Kung sa aton pa, wala ini masunod sang husto. Kaya ang duwa, dapat ang dalon, ang babae lang. Mga utod, ini nga mga dinalan, ginhatag sang Dios kay Moses. Agod nga maprotektahan ang pamilya. Hindi agod pamatyon, kundi maprotektahan sila. Kaya manabalaan iya sang Dios nga ang panimalay tama agad ka importante. Kag ginahigugma gid sang Dios ang panimalay, kag hindi siya gusto nga mabungkag ang pamilya. Kaya man ini nga size sang sala, number 1 ini nga makabungkag sang pagpagabuhi sang isa ka pamilya. Kag nabalaan ini sang Ginoo. Kag kung pasagdan ini nga size sang sala, katulad ini sang anay nga nagakutkot sang imo kag akon balay, kag kung hindi ini mapatay nga mga anay, ang imong balay malupog lang sang kagabok. So agod nga magbakod ang panimalay, ginhatag ini sang Dios nga sugo. Agod nga ang panimalay hindi mabungkag. Pero hindi maayo ang pagpasunod sang mga leaders sa sini nga kasuguan. Ang ila lang iya ginahimo, katulad sang eskriba kag parisiyo, ginapandakop lang nila ang babae, ang laki ya wala. Pero ang tutuod lang nga sugilanon amo ni siya. Kung ano ang sala kag kabugat sang sala sa babae, amo man na sa lalaki. Kung adultery ang paghambalan, pagpanghilalaki kag pang babae, sala ni isang duwa, kag ang isugo diri, dapat ang duwa amo ang patyon pagi sa paghaboy sang bato. Wala ini masunod sang insakto, wala ini matuman sang insakto sang eskriba kag sang mga parisiyo. Ini nga mga tao, samtang nagatudlo si Kristo dito sa
templo, sila iya nagapangdakop. Kabangdanan nga wala sila iya makahibalo sing maayo, kay tiway man sila to naga-attend kung ano ginatudlo ni Jesus Christ. Daw katulad bala ni sang mga kabataan nga huyog sa hampang. Di kon sa tong elementary pa kita, primary pa lang gagmay pa, huyog kita sa hampang. Kag may mga kabataan sang una, siguro tub-tub subong, nga kung may klase gani iya dito, sila absent ang iban, ang ila ginahimo, samtang nagaklase, nagapandakop sila ya sa damang, kag nagapaaway. Amuni ang ginahimo sang skriba kag presyo. Samtang nagaklase to Yesu Kristo sa templo, sa mga tao palibot nga kadamo to nagatin, sila aga pandakop sang mga makasasala. Ang ginatan-aw nila, ang madakpan nila, nga nakahimo sang sala. Ilabi na gid sang sala sang adultery. Okay. So gindalan nila ini nga babae nga ila nadakpan dito kay Kristo. Kag siling nila suno sa kasugoan ni Moses. Sala ang ila pagsunod. Kung gisunod nila ini, dapat dala nila ang dua. Ang ila ginahimo nga nakita naton nga sala amo ini. Mayo lang sila magpangita sang sala sang iban nga tao. Pero wala nila ay ginausisa ang ilang kaugalingon nga sila may sala man. Kung ang parisiyo iyang paghambalon, sila lang ang matarong. Kag kung ay skriba ang paghambalon, sila lang ang batid sa kasuguan. Pero dire na tanaw naton nga wala man gani nila ginasunod sang insakto ang kasuguan. Ang ginatudlo iya sang Dios sa aton nga dapat usisaon naton ang aton iya kagalingon. Hindi nga usisaon naton kung anong sala sang iban. Wala ina ginahatag sang Dios nga trabaho sa aton. Ang ginambal sang Mateo City, versikulo 8 nagasiling siya, nga ang tan-awon mo gid kag kuhaon ang muta sang iban. Nga may ara man nga sobra kadako nga muta sa aton mata. Ang gusto ng silingon amo, kuwaa, unaha, husisa ang imong kaugalingon. Hindi ang muta sang iban, nga ang sala sang iban among paninguhaon mo nga kuhaon, nga may ara man nga sobra kadako, nga muta nga ari sa aton mata. Ini matag na tudlo sang Dios nga ariglahon naton ang aton kaugalingon nga sala. Hindi naton iya pagsagi lukat ang sala sang iban nga mga tao. So sang dito na ini nga babae sa tubangan ni Kristo, ang ginhimo ni Kristo, nagduko siya kag nagsulat sa duta. Wala siya nagamit sang kahoy o kon lapis o kon ballpen, ang gingamit niya ang yakamot. Nagsulat-sulat siya dito. Kung ano man ang ginsulat ni Kristo dito sa duta, wala ko kahibalo. Gintilawan ko nga pasahon ang mga makapta nakon nga mga libro materials sa pagtudlo kung ano ang ginsulat ni Kristo. Pero wala ako sang nadiskubre. Kagiban nga mga manunulat, wala man sila sing ginhambal kung ano ang ginsulat ni Kristo dito sa duta. Pero agod makuha naton ang iban nga mga kamatuoran nanungod sang kasugoan ni Moses, kay nga akon niya pagpati, kagini nga pagpati akon-akon lang ni, nga ang ginsulat ni Kristo dito sa duta, may kang tanan nanungod sang mga kasuguan sa Bible. Agod makita sang mga nag-akusar nga sila man may sala, kay nagsopak man sila sang mga kasuguan. Okay, ang mga bagay nga may kantanan sa kasuguan ni Moses, amo ini ang mga masunod. Sa Old Testament, ginhambal dito, ginbasa ko nga dua ang dapat silutan.
Pero tungod nga wala ni matuman sang insakto sang mga tao, si Kristo mismo amo ang nagpabakod sini nga kasuguan, agod nga ining kasuguan makakagat sing husto, sing alangay sa tanan nga mga tao. Kay kung sila lang iya, ti babae man lang ilang dakpon. So ang ginahambal ni Kristo, amo naman ini. Sa Mateo 5, halin sa 27, tubtob sa 30, nagsiling siya. Sinya sang una, kung sa aton papanahon ni Moses, nagahambal nga ang tanan nga dambadakpan nga nagapakasala sang adultery nga klase sang sala dapat silutan. Pero siling niya, ako iya subong karon, to iya sang una. Siling ni Kristo subong, kung ang isa ka lalaki magtulok sa isa ka babae, kag nagplano siya sa pagpakihilawa sa sina nga babae, siling ni Kristo, nakasala na siya sa sulod sang iya nga tagipusoon. So ginbutangan ni Kristo sang unto, agod makakagat ini nga kasuguan sa tanan nga mga tao. Hindi lamang ang nakakomit sang adultery sa akto, kundi ang nagplano pa lang sa paghimo sang sala, sinya ina nga tao, nakasala na siyang tagipusoon. Then kung i-connect mo na, kay nakasala naman siya sa pagpakigilawas, dapat ina nga tao, patyo na wala pa siya makahimo. Kigin-connect ni Kristo ini para nga pantay, patas sa tanan nga mga tao. So ining nagdala sa iya, sa babae dito kay Kristo, nakahuna-huna man na sila sang malaot. Batok sa sining kasuguan. So patas man lang gali ang babae nga nakahimo, kag sila bisan wala makahimo, pero naghuna-huna sing malain, dapat naman sila nga silutan man sang sala. Suno sa ginhambal ni Kristo. So ginpabakod ini ni Kristo nga kasuguan pagi sa pagtudlo sa ila nga kung ang isa ka babae o kung isa man ka lalaki magkakita kag magplano sang pagpakikilawas sina nga tao nga ilang nakita, sala na. That is already counted as sin. Kag dapat may silot man nina. Kag ini nga kasuguan sa Old Testament, kung isipon gali inising maayo, may ara nga 613 ka mga kasuguan sa Old Testament nga ginatudlo ni Moses, kaya ginatudlo sang mga propeta. 613. 613 purtigid kadamo gali sa sini nga mga kasuguan. Kay tungod nga purti kadamo ang ginhimo ni Kristo, gin-reduce ini sa duwa lang kasugo. Ang 613 ginhimo lamang nga duwa kasugo. Di ini makita naman ini sa Mateo kapitulo 22, 37 tubtob sa 40. Ano ining duwa? Ang ginhambal diri nagasiling, higugmaon naton ang Dios labaw sa tanan. Kung imo ini nga imit lang tanan, nagasiling siya, higugma ang Dios sa bug-os mong una-una, sa bug-os mong tagipusoon, sa bug-os mong kalag, kag sa bug-os mo nga kusog. Kag ang ikaduha nagasiling, higugma man ang imong isig katao, katulad sa paghigugma mo sa imong kagalingon. So duwa lang, higugmaon ng Dios, kag higugmaon ng isig katao, kag nagpadayon hambal sing Kristo sang subong sini. Nga kung tumanon naton ining duwa, katulad lang nga natuma naton ang tanan nga kasuguan sa Old Testament. Ang 613 nga kasuguan katulad nga natuman naton ina kon aton tumanon ang gugma, paghigugma sa Dios kag paghigugma sa aton nga isig katao. Siling sang New Testament, ang tanan nga sugo ni Moses
kag sa mga propeta diri nasandig sa sining duwa ka sugo. Diri naghalin ang duwa ka sugo. Ini ang kasugoan sang paghigugma nga ginsulat sang balaan nga espiritu diri sa aton tagipusoon. Ang kasugoan ni Moses, ang iba na sulat sa bato, ang Ten Commandments, kinatawag tablet na pulo ka sugo, dira gahambal man nga hindi dapat ang tao mag-commit sang adultery, pakighilawas. Kag sa iba nga bahin sang Old Testament, ginasulit-sulit ina nga klase sang sala. Pero sa New Testament kinathag diri kag si Kristo mismo amo ang tudlo sini nga ang tanan nga kasugoan ginhimo nga duha, pagigugma sa Dios kag pagigugma sa isikatawo. Kag ang tanan nga mga sugo diri nasandig, diri napasad sa sining duha. Kag kun imo tan-awon, bisan pa ang mga sinulat ni San Pablo, siya nagambal. Sa Corinto, 1 Corinthians chapter 13, verse 13, nagasiling siya, ining tatlo magapabilin, ang pagtuo, ang paglaom, kag ang pinakadako sini, amo ang paghigugma. Kung tunan pagid nimo ang Galacia, Kapitulo 5, nagahambal man dira, sang bali siyam ka mga bunga sang balaan nga espiritu. Kag ang number 1 dira amo ang pagigugma. Siling sa Bible, ang bunga sang espiritu amo ini ang masunod. Pagigugma, pagkalipay, joy, peace, kindness, faithfulness, self-control, kag ang katapusan nga dinalan nagasiling. Kag wala sing kasuguan nga nagakontra sini o kon batok sini. Batok sa ano? Sang bunga sang espiritu, kag ang number 1 amo ang paghigugma. Okay, wala sing kasuguan nga nagasumpong, nga nagabatok, nagasuay sini kon sundon ang ginasiling nga paghigugma. So ang gin-apply ni Kristo sa pagsintensya sini nga babay, amo ang kasuguan sang paghigugma. Ginatawag ini nga pinakadako nga sugo. Great commandments, amo ang love, ang law, kasuguan sang paghigugma. Sang gin-apply ni Kristo ang kasuguan sa paghigugma, nga diri man naghalin ang tanan nga mga sugo sa Old Testament, o kon ang tanan nga sugo nasandig man, napasad man diri, sang gin-apply ni Kristo ining kasuguan, ini nga babay ginpatawad. Tapos siya sulat-sulat sa iyang tudlo sa duta, kagang mga tao nga nagakusar, nagasige pamangkot sa iya, ti, ano ang masiling mo? Anong masintensya nimo sini nga babay? Ready na sila, nagakapot na sang bato, kay ila na habuyon. Ini nga babay, nagtangla si Kristo sa ila, kag nagsiling, kung sino sa inyo ang wala sing sala, amo ang mag-una haboy sang bato sa iya. Talupangdan nila nga sila man may sala. Siguro nagtanaw sila kung anong ginsulat-sulato ni Kristo, kag sang akon pamatiyag, akon-akon lang ni ang ginasulat ni Kristo dito, ang mga sala katulad sang pangawat, sala, pagbinutig, sala, ang pagdumot sa mga tao, sala, kag maynot sa idalom. Pamatiyag na ako, nagsiling si Kristo dito, ang bayad sa sininga sala, kamatayon. Kag nakita nila ang lista dito, sila man may sala, kag dapat man sila lang patyon, siling sang Bible. Halin sa pinakatigulang, nag-amat-amat sila lakat pakadto sa pinakamanghudan. Nga nag-unagin ang magulang, pinakatigulang lakataw, kay ini ang mga tigulang kung kaisa, nagakilala nga sila iya eksperensyado kag nabalanan nila ang tanan. Damo na sila sang nabalaan. Di kay damo na sila nabalaan, damo man to sala nga nakita nila,
kay may lista to si Kristo sa duta, ginbuy-an na nang nilang bato kag amat-amat halin. Kag ang nabili na lang dito, si Kristo lang kag ang babae. Ginpamangkot naman ni Kristo ang babae, di na tong nag-akusar sa imo. Wala na sila. Siling siyang babae, Ginoo, wala na. Wala na silang tanan. Kagang siling ni Kristo sa iya amo ini. Ako hindi man magsintensya sa imo sa kamatayon. Lakat ka kag hindi ka na magpakasala liwat. Amo na mga pulong nga ginhambal ni Kristo sa iya. Kung kaysa nagabatyag kita nga ti ano si Kristo nga wala niya ginsilutan ang sala, gusto bala ni Kristo nga magpadayon lang nga tao paghimo sang sala. Hindi amo na ang gusto silingon. Tanawon bala naton ang misyon ni Kristo sa iyang pagkaridri sa duta. Ginhambal sang Bible nga si Kristo nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang mga nadula. Ang una gali nga pagkaridri ni Kristo, wala siya nagkari agud hukman ang tao sa silot. Ang una niya nga pagkari, ang misyon niya, amo ang pagluwas sa mga tao. Ang second coming niya, magakari siya, magabalik siya sa pagluwas sang mga patay kag sang mga buhi. Pero ang first coming, amo tong natao sa supasungan, ang tuyo niya pagluwas. Sa second coming, ang tuyo niya, amo ang pag-judge, paghukom sa tanan nga mga tao. Pero ang paghukom niya ni Kristo, matinaw. Kag ginhatag ini siyang amay nga assignment para sa iya. Nga siya amo ang magahukom sa tanan nga mga tao. Kag iya paghukom patas, hindi parehas sa paghukom sang skriba kag sang parisyo. Kay man ang paghukom niya ni Kristo nga ginatudlo sang Bible, hukman niya bisan pa ang sikrito nga ari sa aton hunahuna kag ari sa aton balatyagon, ipakita ina sang Dios sa aton. Ang wala madakpan, ipakita man sang Dios sa ila nga sila nakasala. Kay man ang akusasyon sang skriba kag parisyo, inidadakpan namon sa akto. Kamusta to yung nakasala nga wala madakpan? Hindi lang to sila ya pagsilutan. Kamusta yung mga tao nga nagplano sang malaot bisan pa wala nila mahimo? Hindi na ina bala pagsilutan. Silutan inang tanan sa husto nga panahon. San-o? Sa tion sang pagbalik ni Kristo. So anong ginahimo ni Kristo kay wala pa man siya magbalik hasta subong? Ang ginahimo niya nga mo, nga kutob sang husto nga paagi, husto nga panahon, hatagan niya ang tao sang ligwa agod maluwas. So amo ni ang natabo sa babay, gingamit ni Kristo ang kasuguan sa pagigugma, kag si Kristo nangita sang paagi, agod maluwas siya. Ang pulong niya, babay, hindi ako magsintensya sa imo sang silot. Lakat, kag hindi na magpakasala liwat. Kung may persona nga hindi gusto nga makasala ang tao, inaamo si Kristo. Busa hindi kita maghuna-huna nga daw wala bali kay Kristo ang ginasiling nga sala. Kay iya gisiling, babay, hindi ka na magpakasala liwat. Kag ining mga pulong ginambal man niya sa iban nga mga tao nga nakasala. May isa ka masakiton nga ginayo ni Kristo nga siguro nagmasakit sa tungod sa madamo nga bisyo. Kay ang madamo nga bisyo nagahatag man balatian sa mga tao. Ginayo siya ni Kristo. Pagayo sa iya, pila ka adlaw nakita na sila ni Kristo liwat. Siling ni Kristo siya, okay, kita mo, ayaw ka na, maayo ka na. Ginsingganan niya ini nga tao, hindi ka na magpakasala liwat. Kay base kon malain pagid ang imo dangatan
kung baliko nimo ang imo nga bisyo. Amo man ang ginambal niya sa babay. Hindi ka na magpakasaliwat nga kay kung balikon pa sang babay ang amo nga klase sa sala, kag madakpan sa liwat sang skriba kag pariseo, kag base kon didto sang nagahimo sila sang amo nga sala, kag habuyon ni sila todo-todo sang skriba kag pariseo, tob-tob nga mapatay sila. Kag amo ning warning ni Kristo. Hindi na magpakasala liwat kay base mas malain pagid ang dangatan kung hindi mag-untat sang paghimo sang sala. So suliton ko akong ginsiling, si Kristo hindi passive nga baliwala lang ang sala kay ginapatawad man niya. Kung may tao nga hindi gusto nga ang mga tao magpakasala, inaamo si Ginoong Hesukristo. Pero karon tion pa nga kintagaan kita sang Dios ng aton mga sala mapatawad kag hindi pagsilutan, bisan pa nga kinadisiplina man niya gid ang mga tao nga ginigugma. Pero tion ini sang aton kaluwasan, tion ini nga mapatawad ang aton mga sala, kag dapat nga pangayuan naton ang aton mga sala sing kapatawaran katulad sini nga babay. Kabalo ka ang pulong niya, nagsiling niya, nag-address, gintawag nga si Kristo nga Ginoo. Ginoo, wala na sila. Ini nagapensindi nga natandog ang tagipusoon sini nga babay. Kag ginakilala niya si Kristo nga iyang Ginoo, iyang master. Kung magsiling ka gani Ginoo, nagabatyag ka nga siya dapat nga sundon mo. Hindi ka makatawag sa isa nga Ginoo kon wala mo siya ginasunod. So hindi nga babae nagbatyag nga kutob sa to, sundon na niya si Kristo bilang iya Ginoo. Ginbatyag niya na ang iyang sala. Ginbatyag niya nga dapat na siya magsunod kay Kristo bilang iyang Ginoo kag manuluwas. Kag dapat man kita matandog, subong, ang Dios nagahandom nga kitang tanan makaangkon sang kaluwasan. Pero dapat nga aton talupangdon ang aton kabuhi. Magpaubos kita sa tubangan sang Ginoo, kag kilalahon naton nga siya si Kristo amo ang aton Ginoo kag manuluwas. Kag dapat kita maghinulsos ang aton mga sala, siyang patubangan agod nga mapatawad kita kag magaalagad sa iya. Ang tion magaabot kung magpakatig-a kita sang aton mga kabuhi. Pagbalik ni Kristo, sirahan ang kaluwasan kag magapapanaog siya sang paghukom. Hukman niya ang tanan nga mga tao. Ang nadakpan kag ang wala madakpan maayo magtago sang sala, mga tubang sa Ginoo. Kag ang tanan nga nagaplano sa mga kalutan, bisan wala niya mahimo, siya pagahukman sang Dios sang nagakayko sikrito nga mga sala kag ang nahimo nga mga sala. Inang tanan ariglahon ni Kristo, ina amo ang hilikoton nga gintugyan sang amay sa iya. Ang paghukom gintugyan sa amay sa anak. Wala ina gintugyan sang Dios nga amay sa aton. Kay aton niya paghukom base hindi amo. Ang gintugyan niya sang Dios sa aton amo ini aton ariglahon. Hindi naton niya paghilabtan gintugyan sang amay sa anak. Ang gintugyan niya sang amay sa anak pagluwas kag paghukom sa tanan nga mga tao. Ang gintugyan niya sang Dios sa aton sunod sa ginahambal sa balang kasulatan amo ini ang pagpatawad sa aton isig katao kag paghigugma sa aton isig katao kag pagpangamuyo sa ila sa iban bisan pa ang aton mga kaaway. Ini nga hilikoton gintugyan sang Dios sa aton. Hindi ta na paghilabtan ang gintugyan sang amay siyang anak kay hindi naton ina kaya. Hindi naton kaya ang pagluwas sa mga tao. Hindi naton kaya ang paghukom
sang nagakaigo sa iba ng mga tao. Iyan na sang anak ang aton lang mission o kung ang assignment nga ginhatag sa Dios sa aton amo lang ang aton himuon. Ginasahi niya sa aton nga dapat kita magigugma, magpatawad, kag magpangamuyo sa iba ng mga tao bisan pa sa aton mga kaaway. Kabay nga ini mga pulong makatandog sang aton mga balatyagon. Kag tiyo na ini nga aton itugyan sang lubos ang aton mga kabuhi sa Ginoo. Kay man ang kasiguruhan sang aton kaluwasan kag sang aton kabuhi ara gid lang sa gamhanan kag may gugmaon nga kamot ni Ginoong Hesukristo. Madamong salamat kag kabay nga ang Dios magpadayon sa pagtipig sang aton mga kabuhi kag paghatag sa aton sing nagkakaigo nga paghidait sa isa kag isa. Amen.